Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Mayong hapon naman sa ating mga palangga ng mga tagpalamati. Inyo naman kubos ng alagad si Tito Wilma. Upod naman ninyo sa Martes ng edisyon sang This Is My Life. It's a holiday. Paamo ka na bla. Di kay holiday ginman subong kay Bonifacio Day. Diba? So sa mga wala iyasang trabaho, opdanay kita ni Tito Wilma tubtub-tub na stress sa siniiya nga hapon. So, relax lang ka mo dira. Pagpangamusta mo na sa iton sa ni mga young at hearts. Of course, sa iton sa ni mga senior citizen, kamusta lang? Kamusta ang paniyaga? Kamusta ang pamatiyag? Relax lang ka mo dira. Samtang ka mo dira, nagapawayway, nagahilay-hilay, nagapiyong-piyong inyong mga magta. Pero palamati na, nagaupod kay Tito Wilma, dari iya sa This Is My Life. Sa iton man dira, mga kabataan, hindi kita magsalig sobra-sobra ha. Kag hindi gid anay magpagusto sang lagaw, kinahanglan sa gihapon patigayuno naton or mintinahon naton ang pagtuman sa mga minimum health protocols. When we say minimum health protocols ng aton face mask dira. Although nga ang paggamit sa face shield ginatan-aw naman nila nga liwat i-reconsiderar ina, pero may araman nga naghambal nga hindi naman pwede. Nahibaluon ta man ina karon. Kinahanglan lang gid no kung magwa kita ang aton sini alcohol. May ara ako, adin sa may bulsa ka, ginagiligin ko ako. Gamay lang, basta may ara ka. Nga bisan paano, may gamiton ikaw. Kaya kung ara ka sa kadamaan, ikaw na lang distansya. I-observe ginaton ang social distancing sa atong siniiya nga mga kauturan. Likaw na lang, halong na lang kita. Agay nagapadayon siya, although nga nagaganhagan kag lipay gani kita no, sa latest update, especially dili sa agtun sa nagbanuos ng Bacolod. Malipay gid kita, kaya makon mo na kahapon tong nagwa nga gamay lang gid duha ang bag-o nga kaso sa COVID-19. Bisan sino malipay sina, pero hindi gid kita magkumpiyansa. Kag hindi gid kita gihapon magkalipat sa pagpangamuyo. Nga tagan ini katapusan. Although nga may nagtuhaw naman nga bag-o nga variant patapos sang Delta to nga daw mo gidungin halong-halungay na ton. Ara naman ining Omicron nga ina, na. So kinahanglan ng gidhalong ana, hindi lang diri sa Dakbanwa sa Bacolod nga probinsya sang Negros Occidental, sa buhos nga isla sang Negros malabutan sa ngaton pagpangalagad iya sa kahanginan kag via social media kundi para gid sa tagsa-tagsa. Kinahanglan i-remind man nato ng aton mga palangga sa kabuhi nga ato sa mga malayo nga lugar, na pahinumdumon, pahalungon para sa aton safety tanan-tanan. Kay wala sang malain sa nagahalong. Di ba mo na hambal ni Tito Wilma? Kag ginahambal gid sang aton mga natungdan nga mga ahensya. Ang aton kaluwasan sa gihapon nakadepende sa aton kaluwasan sang aton pamilya, aton kaugalingong pamilya, bugos nga komunidad, bugos nga pungsod kag sang bugos man nga kalibutan. Kayo lapit na lang o mag-December. Ay, boss, gali December na. Tiyamakon mo na masako ang tanan preparasyon sa sa ulog sang Pasko kag pagsukalaw sang bagong tuig. So, kinahanglan tani ginakaluyan kita, dalayon na lang paghatag sang ginuusang kaluoy para sa itong tanan. Para maging malipayon man ang itong Pasko kag pagtapos ng tuig.
Pero sa latest nga na si Platan to ni Tita We, hindi tawe ang test mo na. Karon nga adlaw sa nahambal na naton, ginasaulog ang Bonifacio Day. So, it's a regular holiday, meaning wala trabaho ang mga naga-obra iya sa mga ahensya ng gobyerno karon nga adlaw. Di importante man mo nga handurawon na ang pila na ni Andres Bonifacio, 158, ha? 158 birthday, 158 nga kaadlawan ni Andres Bonifacio or ni Ka Bonifacio. Ha? Nga mo iyang ginakabig nga father of Philippine Revolution o kung ang amay sa Philippine Revolution kag isa man sa mga baganihan nga nag-away, nagkigbato para maangkon sa Pilipinas ang kahilwan. So, dapat ginaton, tagan man importansya ang nangin kabuhi. Kabuhi kag mga hinimuan, paghimakas sang aton mga baganihan nga nagbuhis sang ila sinikabuhi para maangkon nato ng demokrasya kag kahilwayan. Bugos gin nga bugos gin nga pusod sang Pilipinas. Kung sila gid ini ang nagpaningha naton mga baganihan para maangkon nato na ang kahilwayan, demokrasya halin sa mga kamot sang mga dumulo. Okay, na siya, Tita Wilma, kay aton oras gaping pangapangilay. Kag mention datong Omicron variant nga ina, nga do amo naman nagkakuha sa atensyon. Kay Tio, di ba may na-detect dito sa Ottawa, Japan, may duha. Pero abi ninyo, subong 5 na ang Omicron variant naman. Kay nga, pila na tawi, hindi sa Canada. Sa Canada may araw 5 kasos ang Omicron or Omicron, siguro. Omicron variant. Dito iya. Hambal gani dito. Nga ila man subong ginahimo ang tanan para nga mapagarman ini, makontrolar. Kag kun ang ato naman angot man sina, no? Ang atong World Health Organization natungod sa liwat abi nga paggamit himuon nga mandatory ang paggamit sang face shield tungod sini mga posibilidad pagsulod sang Omicron variant. Pero hambal sa nga isa sa mga executives sang World Health Organization, ang WHO representative to the Philippines si Dr. Rabindra Abayasinghe, siling niya nga ang virus nga ini, niya sepa siling niya, hindi na kinahanglan pa para sa mandatory nga paggamit sang face shield. Apisar iya sang posibilidad pagsulod sining makabig nga mas nga makalalaton nga Omicron variant sa nga klase sang coronavirus, no? Siling niya ini nga virus airborne, transferred via close contact transmission. Ang importante lang gid suno sa iya nga i-observe natin ang social distancing, paggamit sa face mask, kag yes, ang hygiene, ang pangkatinlo himuon na, no? As long as himo neto inang mga minimum public health protocols nga ina, makasigurado kita nga maging safe kita. Gamay lang ina nga mga pahinumdum para sa aton. Gani extra careful gid mga palangga naton. Labi na kung magwa ka mo sa inyo tag sa kapuluyan. Ha? Mga salawayon hindi na magpasaway kay as we noticed, aton gina-obserbahan sa karon. Sa mga dalago nga malls, hindi ka malang niya diri sa iton sa Dikmanuwa sa Bacolod mo kay nationwide ini ginapatigayon ang national vaccination. Di ba? 3 days national vaccination. Sa first day, do kinami kikadamo sang nagpabakuna na. To sige-sige inasubong kag madasig man. So kinahanglan lang gid ha. Suportahan naton kag maghalong gid kita. Alauna 54 Action Radio Philippine Standard Time.
ang aton man mga kauturan dira no, antes man si Tito Wilma magpadayon, bantayan karon mabunot kami isa no, isa ka winner naton para sa SAP Pamasko sa ARB. Sa mga nagapamangkot mo inyo pa to gets kapila ko nila sulit-suliton kung paano sila kuno makapasakop kung pwede pa, of course no, ihatag ko na karon kundi ininyo isend ang inyong mga entries ha. So relax man inyong mga greetings ang nagaupod sa ito sa ilang mga radyo sa 684 kHz sa inyo sa inyong mga radyo. Ang inyong mga cellphone, yes, pwede ka mo dira magka-send sa inyo sa inyong mga greetings, kag sa inyong man mga opinion sa mabasa naton nga sulat, kag sa mga ginapang mentioner naton diri, isa-isahon man naton inakaron. Send lang ninyo sa iTunes text hotline 0963-757-0874. Again, 0963-757-0874. Ang sa mga naka-online din na natin nga mga friends, pwede gid ka mo dira man magka-comment, kag pwede man ka mo dira makapadala sa inyong mga greetings. Send nyo lang dira sa iTunes sa ni Action Radio Bacolod 684 Live sa amon sa ni Facebook page. Pwede gid ha. Sa ito na dira mga kauturan sa inyo man pagkinanglan sa mga preska kag mga Simbanwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamati ang lamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sa biton. Mga balita nga dala inspirasyon, Aksyon Radio Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio Bacolod, saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Aksyon Radio. Bacolod nun kag Negros anon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sa biton. Mga balita na may dala inspirasyon, Aksyon Radio Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio Bacolod, saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na na'y sinsan anong ang kalintangan. Responsable at ang balita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado,
bla. Hi and hello lang danay sa mga naka-online na. Diin kayo naghalin, Sir Melili Oligo. Harak-ha ka lang da, ha? Gaharak-ha ka lang, pero okay lang na siya, na? Sir Melili Oligo, thank you so much. Yeah, happy gid siya subong. Happy birthday ko no tawi. Di ka naman ay kabalo. Buwas pa ko ma-birthday, relax lang da. Well, anyway, Sir Melili, thank you gid sa greetings. Tamyaw ko, please. Ma'am Vanessa Starmeo, Chinky de Lagdon, Noel Amar, and Alex Montesa. Ana Sinoro, yes ma'am, thank you and good afternoon man. Maayong hapon ko no aksyon titawe. Homalumina, yun ka early sa ha. Paamo ka naman, nunlog ka pa yung blaw. Mayong hapon sa imo, dira, kamusta na ikaw? Kay Pedrito Barrientos, good noon. Tito Wilma, monitor lang ko sa imo program sa East Home 3. Sabihin nga East Homes. Okay, but anyway, Sir Pedrito, thank you so much. Thanks for the love, Ma'am Aina. Vicky Zamora Fuentes, thanks for the love. Paamo ka na bala. Siling ni Ma'am Ana sinurugan ni man mga muyo gid kita titawe is always gid of don ta siya. Tia Kim Eriman mayong hapon titawe. Stay safe, healthy. Action Tito Wilma. Likewise, ma'am. Ikaw man, ha? Good afternoon, Tito Wilma, watching FB Live in Singapore. Keep safe, everyone. God bless us. Shout out sa Fuentes family and Zamora family sa La Carlota City. So sa mga Fuentes family dire sa may La Carlota City, ginitamyaw gid kamo ni Inday Vicky Zamora na kaginapahalong gid niya kamo. Thank you gid Ma'am Vicky Zamora Fuentes. Good afternoon, Action Tito Wilma, kabugnaw kag kanami pamatian sang tingog mo Tito Wilma. Thank you for tuyaw na tuyawan. Tonski abaw, salamat gid. Problema gid bala ang mga ido sa amon lugar, na diri sa Araw relocation site tani maupdan dakop ido. Mauplan dakop ido di kay grabe na gid ang higko nila kada aga. Hindi na gid maagwanta ara pa sa dalan tani makabati manda sa babaw, na manda sa ibabaw, pamatian man sa ara sa babaw ang problema di. Yes, palabot na na ipalabot na Sir Tonski Abaw. Hindi kay kabudlay gid man, kabudlay gid man kung damo ido mga stray dogs bala nga wala mga tag-iya na delikado pa na basi makagtan pa ang inyo diri mga kabataan pa da, no? Hindi ba? Yeso. Jean Officer, good afternoon. Thank you, kid. Julie Militado Patrimonio, good afternoon, Tito We. Yes, good afternoon man sa imo. Ara naman sila na Inday Virgie Alpinda. Same kami diri gihapon. Nakatutok sa imo programa, This is My Life. Sa may Celine Homes gihapon. Ari si Thelma Iguico, si Lydia kay Jennifer Hormigos. Salamat Tito We. Stay healthy always and God bless you and your family Tito We. Thank you, kid. Diding alohamiento, mayong hapon, Action Tito Wilma. Yes, mayong hapon, mandira sa inyo, ana. So, ninyo na karon mga greetings, balikan ko naman na, ha? Si Platanta naman karon dugay-dugay ang atong sini hotline. Relax lang ka mo dira. Agapasang banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga
gala, inspirasyon, aksyon, radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon, radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon, radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon aksyon, radyo. Pagkulong yun kag negro sanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karong tag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may gala, inspirasyon, aksyon, radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon, radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon, radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon aksyon, radyo. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sagsan ang mga kahintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalagang palanggan. Padayon aksyon, radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon, radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon, radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon, radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon, radyo. Padayon aksyon, radyo. Padayon aksyon, radyo. Simbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian, namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaong kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw,
sang biton. Mga balita may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod sa luto sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginagampingan. Padayon aksyon radyo. Pagkulong nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karong kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na na'y sagsang anong kahintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radio. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod #1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nielsen nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig. Sana, padayon man siya Tito Wilma Darias at This Is My Life. Yes, Sir Doms Ortiz, good afternoon. Thank you so much, Gid. Sis J, from US, good morning. Dira sa imo, good afternoon diri sa amon. Ara lang siya kuno agala gaupod sa eton sa
FB Live. Thank you, kid. Sir Armando Cabiles, din naman sa my Canada. Good afternoon and thank you. Jim Bay, hi and hello. Pero sa sinianay nga bahin, standby kita kay mabasa si Tita Wilma sa aton sulat. Kag bantayan man karon ang aton sini winner para sa aton sa pamaskwa sa ARBC. No ang aton winner karon sa 500 pesos after magbasa ta sulat. Dear Tita Wilma, ang kabuhi sang tao napunan sang kalipay, kasadya, kasubo, kasakit, kadalagan, kag kapaslawan. Ang tao mahimo malipay tungod sa kwarta, propiedad, pamilya, espiritual. Sa inyo mga eksperyensya sa kabuhi, kalipay man ukon kasakit. Tugutin ninyo ako nga maging kabahin diri. Dear Tita Wilma. Okay, ang aton letter sender taga Alihis, Bacolod City, si Gigi. Ang sulat ni Gigi nagasiling, Dear Tito Wilma, hi and hello sa tanan nga nagapamati sa programa sang Action Radio Bacolod. Ang This Is My Life. Tita Wilma, taga-alihis kami diri sa Bacolod. Real name ko gid ining Gigi. Manugpamana na ako, Tita Wilma. Pero may work man ako, kag may ara man ako online business. May boyfriend ako, kag planado na ang tanan nga mapakasal kami. Pero hindi lang anay. Ina ang amon ging kasultan. Pero naglibog ang akong ulo. Kay tani, tita, preparado na ang tanan. Are ng listahan sa mga maninay kag mga maninoy. May venue naman kami. May naistorya naman kami para sa catering. Kay pasalamat kami tungod medyo tawhay na ang pandemic. Pero extra careful. Kag mas ginamon nga ginahalungan ang among tagsa ka parents. Kung tan-awon sa amon sini computation nga duha sang akon boyfriend nga si Gerald. Mga 200,000 ang gastuhon namon sa kasal. Wow! Dala na da ang amon inughatag nga mga souvenir. Ina, tita, estimate namon. Pero pilaman ka years ang amon supot nga duha. Naga-enjoy man kami nga duha. Kabalo ka man siguro nga basta gani kalaslon ang babae, excited kid. Especially mag-walk in the center aisle balatahaw. Bapaamo ka na. Pero ang case amo ni tita, nagaduha-duha ako. Nagapamensar ako sa maging offer sa amon nga house and lot nga nagabili lang sang 160,000 pesos. O damo, ginisla kwarta na ni Gigi, si Gigi niya nga lang. Tita Wilma nagagwa nga kung may 200,000 kami, ina ang amon budget sa kasal, makasobra pa kag makasave kami 40,000 sa amon dapat gastuhon kon dayuno namon ang amon kasal sa simbahan. Ginistorya ko ginmayo si Gerald nga boyfriend ko. Kun wala okay lang sa iya, kun
sa house and lot lang namon i-invest ang kwarta? Since sa magasto kami sa kasal namon. Una tita, hindi siya magpasugot. Pero kanugon gid tungod ang tag-iya sang balay kag duta magalakat malakat na sa iban nga pungsod. Damo man siya property nga ginbaligya na kay didto na siya ma-stay sa Amerika for good. Kay nagabalik-balik lang siya. Tita Wilma, wala pa man kami nagbayad. Kay ginaistoryahan pagid namon maayo ni Gerald. Ginahulat ko pa ang iya makuha nga bonus sini nga December sa iya work para nga madugang kuman sa amon savings. Kag ako man sa akon business nga gamay online kag sa akon man work. Takon nga agin sulat ko ni kay ma-ask lang ko sa imo kung okay man ba lang akong desisyon. Kay basi bala maghinulso lang ko sa ulihihaw. Salamat gid sa pagbasa. Gigi. Hindi Gigi ang pagbasa ni Tita We. Kundi Gigi. I don't know the correct pronunciation. Kung Gigi or Gigi. But anyway, okay man nagihapon, di ba? Sang Alihis Bacolod City. Actually, ginsentyo man sa akon ang ila sinigini-estaran sang iya ginikanan. Kag ang picture nila nga duwan ni Gerald. Pati kung lang taon kay do, si Gerald lang taon gi. Daw ka responsible person, kasi may sincere, kag daw kanami man nga classes na daw ako nga dami sa magtulok lang sa bisan sa picture magatubangay lang daw may ada man ko something mabasahan ko siya na da paamo kana bala. Pero tuod na siya, di ba la, no? Kung mo sa mata, mabatsyagan mo kung ano ang unod sa iya balatsyagon. Basta tulokon niya man ka. Okay, katuan ta ang sitwasyon ni Gigi nga itong sini letter sender. Hindi na dali lang. Sa inyo, dagali karon mga suggestion, inyo man mga recommendations para man sa itong letter sender karon nga hapon kung good balang iya desisyon nga ini igoya or hindi. Kung anong iya pasulabiyon ang ila sininaplano na nga daan nga kasal nga gastuhan sing 200,000 pesos kay ti planado ni tanan o ining house and lot nga pila lang to 160,000. Ti barato na siya, barato dumi-ara. Hindi sa aton lang manubo nga pag-intindi kay kunti ato niya personally wala man ta na iya mo nga ikasarang, di ba? Mambalang gineton sa imo gi. Kung ako lang gidya since nga ginpadala mo ina dere sa this is my life opinion lang yaman ni Tita Wilma na kumpormi ko sa imo desisyon husto na siya na kay nga sa karon nga panahon i-consider tang sitwasyon mo sa karon nga panahon amo pa ning aton ginapangatubang puwati pang pandemic di bala puwati ang pandemic pagkatapos iya kun iya ay ho mga anak kinanglan niya mangin wise kagidya subong sa pagdesisyon sang imo sini sitwasyon. Di ba la? Especially sa pagsulod sa ginatawag nga pagpangabuhi. Kay ang pagpangabuhi, pagpamana, pagpakasal, pagpamana, pagpangabuhi, commitment niya, sagrado niya commitment. Hindi niya siling lawg-lawg, hindi niya hampang-hampang. Kag hindi niya siling, hindi ko na kaya, mauntat na kuya, tama na ni, kay daw hindi ko na gimaanto sa tanan. Hindi, ginadesisyonan, ini ginatunaan, ini sang maayon, at unless nga inang, inang dali-dali nga pagdesisyon, kinanglan makapangasawa, na kinanglan makapamana, na kinanglan makapangabuhi, na ko na, pero sa tutuod lang, kinahanglan gidya preparahan ang pagpangabuhi. Nami ang magpakasal sa simbahan. Ako ay gina-encourage ko ginaya. Kay importante gidya ang blessing nga ginatawag. Basbas ang ginikanan or bendisyon sang ginikanan kag bendisyon sang simbahan.
bendisyon sa mahal nga Dios sa inyo pagtambipalad para sa inyo pagpangabuhi sa pagbalay sa isa ka pamilya nga Kristiyano. Diba? Yes. Pero ti kalabanan may iban man gani nga masiling neton mga kilala kag kwartahan nga mga tawo, milyones ang ginagastos sa pagpakasal sa simbahan. Pero after how many years, iban mga wani klabot 5 years bulagay, iban gani pila lang katuig, di ba? Na kayo nginin pasagasaga mo na. Pero kung lang taon naton, hindi na iya importante. Masila tawi kati once in a lifetime lang yung pagpakasal sa simbahan, may point. Kung sa una, ti mga borbarato, kung sumong pertik mahal sa tanan, kaga mo pa ni may pandemic, kita nga ginapangatubang. Be practical. Be real. Na? Kinahanglan. Ari kita. Tanaw na itong matudtod nga sitwasyon. Kinanglan maging practical kita sa pagdesisyon. Gigi, ako ya, masiling ko ya, husto inang imo desisyon. Kung ang imo partner or ang imo sini boyfriend nga si Gerald, nag-alang-alang pa, eksplikar sa iya sa maayo. Ang kaimportante, sinang balay kag duta nga inaagi na baligya sa inyo nga duha. Nami iya nga may kaugalingon na kamo nga puluyan, nga pagpakasal ninyo, pagpasad ninyo sa inyo pagpangabuhi, sulgod kamo, umpisa kamo, plano kamo sang para sa inyo mga kabataan sa uli. Kag iya hindi lang man para sa inyo kamasiling pabugal sa ibang nga tao, kundi preparasyon para sa palaabuton sang inyo pamilya. Importante gina iya. Tutuon na iya. Magsiling bongga nga kasal. Nami man, di ba? Kompleto na. Nami man bongga nga kasal. Pero pagkatapos, iban gani bongga ang kasal, gali 50% inutangan. Ti imbis nga i-invest pa sa pagpangabuhi, problema ang ginaetubang. Subong kinamon as mentioned ni Tito, sa ginhambal ni Tito William, kinanglan simple lang. Importante sa simbahan. Di ba? O, makasave ka gani 40,000, dako na di ba? Pwede gihapon ka mo magkapakasal bisan sa gamay lang nga kantidad. Kung may ara ka na kakilala sa simbahan, di ba? Pwede siya makabulig sa imo, makapangita paagi, nga mangin simple lang. Simple lang ang kasal, nga gamay lang ang inyo sinimagasto. Di ba? Amo na lang yung importante gid. Hindi nga dako-dako gid ang gaston kag prepare nami man na siya ba kila sa mga kilala mo, kilala sa boyfriend mo, agila ng hambal nga wow bunggay tong kasal ni mo na ni Gigi kag ni Gerald puwerte, then after mo na di ba? Kung sa bagay sa karon pila gid kabilog maninay kag maninoy nyo ano mo damo gid pa mo kana bala sobra na kung ako lang gid kung mangin practical kang 40,000 worth it na nga may maninay kamo dabi nga 5 kabilog 5 iya 5 imo di ba pwede na hindi kasi ni padamo-damo maninay padamo-damo gid maninoy hindi importante dira nga ang matindog nga principal sponsors, maninay kag maninoy, ina ba lang magakilala sa inyo nga mga kabataan kamo. Kaya ang maninay kag maninoy, magatindog bilang ginikanan para sa inyo. Dugang sa inyo kaugalingon nga tag sa kaginikanan. Nga magahaytag man advices, magatuy-tuy man sa inyo sa pagpangabuhi. Amo na siyang importante dira. Hindi sa kun ano gid kabongga ang kasal. Hindi na iya importante sa liwat. Ang importante kag pinagid sa tanan nga nagahigugmaanay kag nagapalanggaanay ka mga duha. Nagaintyendihanay ka mga duha. Baton sang tagsa ang kun ano nga kinaiya ang yara sa isa kag isa. Hakos niya ang imo diferensya kag hakos mo man kag baton mo man ang iya diferensya para mangin maayo ang inyo sini pagpangabuhi. Kag sa inyo pagpangabuhi subong palanggahambal ko mas nami gid nga ang mahal nga Dios. Si Lord, si God, si Papa God, si Jesus, na gamito naton nga sentro sa aton pagpangabuhi.
ang pagpangamuyo sa tanan nga diyon. Sa tanan nga ginahimo na ito, tribal girl, sa tanan nga ginaplano ninyo, upday na bala, subong ka pamangkot kasang akon sini opinion para nga maging klaro ang tanan, kag confident ka sa pag-go sa imo mga desisyon. Si Lord, pagid pamangkot ta bala, Lord, tuluy ko kung ano maayo ko ginihimuon. Nga hindi ko man paghinusulan sa ulihi, di ba? Kay i-guide ka gini Papa, Jesus, sa husto nga desisyon para sa imo sini pagpangabuhi. Ang baklo nyo yung balay kag duta sa liwat sulito ni Tita We. Investment nyo ina. Kag para gid ina sa inyo man mga kabataan. Di ba? O siling gani ni Julie Militado Patrimonio. Ay Tita We, good afternoon. If ako sa letter sender, go ko yes house and lot, then after kasal. Bisan simple lang no. Insakto gina na. Insakto gina iya. Mapaamo ka na. Pila palang ina sa mga opinion nila mga aton manihatag sa inyo. Siling naman sa aton sa text hotline, siling ni 8421. Good PM tawe sa akon lang masiling ko sa aton letter sender. Dapat istoryahan nyo sang maayo ang imo plano. Upod ko sa imo plano. Kompormi man si Jazzer or Jazzer galing sa Hacienda Salud sa Isabela Negros Occidental. Thank you, Gid 8421. Kompormi, Gid. Hali naman kay 9012, siling niya good PM Tita We. Sa sender, insakto na ang plano mo. Hindi lang magproblema gid. Istorya ha ang imo nga boyfriend. Kay siya man makahatag husto nga sabat kag kumpormihan ya gid na iya. O, te kita. Sila gang balang ran kumpormihan gina nila. Bongga mga anak mo. Alas 2:31, Action Radio, Philippine Standard Time. May mga nagapamangkot, di bala sa aton sa ni text hotline, no? Mabunot na tadugay-dugay sa aton sa ni winner, ha? Mabunot sa aton sa ni winner sang 500 pesos nga cash. Siling din ni 8895 tawe, tuod na. Tawe, ano katuod? Yes, sorry, Tita We. Ano tuod ng interview sa mother station yung DZRH kay Cayetano nga manghatag siya 10,000 bawat family. Excited man kami nga mga senior citizen. Sa tutod pamatian mo, malipay gidyatanan nga mga Pilipino. Tandaan lang naton, mga ano ini sila, mga candidate for presidential elections. Mga candidate ini sila para sa itong sa national elections for May 2022. Dalasang ila sini mga plano in case nga magdaog sila sa posisyon nga ila ginapadalaganan. Isa ina sang ila mga plano nga mabutang sila sa pwesto para ma-push man nila ina. Amo na siya, hindi nga subong palang patihan naton ang ila ginahambal. Kay mapadalagan pa na sila. Amo na siya, ha? Okay. Alas 2:32, Action Radio, Philippine Standard Time, na mabunot kita sa aton sa ni winner, nga magabay doon sa 500 pesos nga cash para sa sulit ang papremyo sa pamaskwa sang Action Radio Bacolod. Sa pamaskwa sa ARB. Temprano nga pamaskwa sa Aksyon Radyo Bacolod sa tanan nga tagpalamati sa syudad sang Bacolod kag probinsya sa Negros Occidental. Ho, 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 ho. Merry Christmas! Salamat din sa Action Radio. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radyo Bacolod. Number 1. Okay, sinuayhan ang mga baton sang aton sa ni premyo sang aton. Ano ikaw giblataw? Sinuayan mga baton sang 500 pesos nga cash from Action Radio para sa aton sa ni promo na sa SAP or sa pamaskwa sang ARB. Iniya bilang pasalamat ni sang Action Radio Bacolod sa aton sini nga mga tagpalamati nga padayon man nga nagasuporta
sa Action Radio Bacolod sa mga programa diri nato no sa inyo una-una amo lang ng pamaagi isa sa mga pamaagi sa among magpagpasalamat sa inyo bawo tita we kung lang taon sa ito no pila na lang 30 tawe no pila na lang kaadlaw o Christmas na but 25 days 25 days Merry Christmas na okay tanawon tabi kung may winner na kita no para sa iton sini sulit ang papremyo sa Action Radio Bacolod lang taon tayo itong linya kung okay na okay na may garing na o wala pa garing pa hulaton naton ina. Pero sa nasiling na naton, sa mga gusto to ba lang mag-intra mag-intra gidya Tito Wilma. Hindi kay may ara pag gidya may ara pa sa atong text hotline, may ara man nga nagtawi paano hindi siling nga bisan diin kamo papadala sang inyo sini mga entry. Nagapila na naton ina sulit-suliton nga ipadala ninyo ina sa cellphone number kung ano ang akong ang amon diri ginalawag para sa inyo. Pero ano ba lang i-send ninyo, no? Ang i-send ninyo, i-type ninyo sa inyo mga cellphone ang Action Radio Bacolod, di ko na malipat. Type ninyo sa inyo mga cellphone ang Action Radio Bacolod. Pagkatapos ang programa nga inyo ginapamatian, let's say Action Radio Bacolod, type nyo da sa inyong cellphone, tapos this is my life, sugpon yung inyong ngalan, inyong edad, inyong address. Then, ang inyong cellphone number, inyong contact number. I-send ninyo ina. Karon kung i-send ninyo sa cellphone number nga, ariho, sulat da para klaro. Are, 0970 495-1202. Again, 0970-495-1202. Dira ninyo ipadala ina na ang inyo sini mga entry. Kay kung mapadala ninyo maamo na sa ti amo nang nabunot sa pila ka bilog nga boxes dira ho na amo na siya kag hindi lang taga Bacolod ang maka-intra kundi pati na ang aton mga palangga man nga mga tagpalamati from Negros Occidental. Kaya na sa aton sa nilinya. Hello? Hello. Hello, good afternoon. Good afternoon. Sino ni? Si Jodeline. Judeline. Pila ng edad ni Judeline? Ay, 63. Ay, abi ko mga 21, 22. Ay, masubra naman. Hindi, ben si imo tingog. Okay, but Ay, ala. taga diin Sinday Judeline? Taga Talisay. Din ka sa Talisay? Sa Dunya Enrica. Adonya. Barangay Zone 4A. Ate Ara. Barangay Zone 4A, Purok Doña Enrica, Talisay City. Wow. Ti ma'am, congratulations. Gapamati ka dagaw pod ka subong, hindi daw Nang kami nagawa lang kami meeting kami gani. Meeting ka pero gapamati ka sa Action Radio. Kinigin sa bunta kayo daw ay meeting ini sa amon nga. Okay. Association Sige ma'am. Ari mo, ma'am, gusto ko lang mabatian. Sugpunan mo lang nga hambal ni Tita Wilma sa amon sini tagline bala. Sa tagline namon or let's say kung mag-intro na kami nga maang course o kung nga man mga reporters, hindi ba hambal nga una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. O ikaw, ma'am, una sa balita, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Action Radio. Action, okay. Ano? Sa Bacolod? Action Radio. Nakulbaan ka. Kaliway ko nakulbaan. Liwat sa Bacolod? Action Radio. Butangi bi feelings bi. Okay. Sa Bacolod? Action Radio. Yan. Kundi daw Christmas gid, na? So, congratulations, Ma'am Jodeline Telpo.
Ikaw atong winner subong sang 500 pesos nga cash. Ma'am, huliton mo lang ang message sa imo sang isa ka remittance center sa pagpadala sa imo sang sang reference number para ma-claim mo ang 500 pesos nga cash. Okay, salamat. Kay ma-text lang ang amon sini staff kung sino ang sender, ang ngalan sang sender. Ha? Thank you and congratulations. Thank you. Okay, God bless. Sa Pamaskwa sa ARB. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radyo Bacolod. Aksyon Radyo number 1. Sige. Congratulations sa liwat kay Judy Lintel po, 63 years old. Sang Barangay Zone 4, das A, sang Purok Dunya Enrica, Talisay City. Congratulations. Okay, relax lang anay ka mo dira. Kay si Tita Wilma magabalik pagkatapos sini. Champion Superpower. Congrats! Yes, thumbs up na. So, congratulations kay may saliwat sa iPhone ni winner nga taga-Talisay, Ana. Eddie Laos, yes, good afternoon, Tita We. Ari kami Japon ni Nanay Isabel. Mayong hapon lang da. Nanay Isabel, good afternoon. Kay Juvie Monaras, good afternoon to We. Yes, ara man nagapod sa iPhone si Ma'am Elizabeth Malaka Gamala. Good afternoon, Ma'am Wilma. Stay safe always. God bless you and your family circle. More power to ARB at 52. Thanks, Ma'am. Inday nice self-ball, mayong hapon man. Mayong hapon ko na tawe. Okay, thanks, Gid, no? Thanks, Gid. Antonio Beronio, mayong hapon, Tito. Watching live from San Gabriel, Macabebe, Pampanga. Salamat, Gid. Kamusta lang dira sa inyo? Kay Sir Dennis Nuestro, Sir, thank you, Gid, sa flower. Ngagin padala mo, ha? Thank you, Gid. Martin Aliling, salamat. Jim Val. Wow! The puwerteng pink flowers. Ang imugin padalalanig sila ko noon. Jimbal, thank you, Gid. Okay, go lang. Melchorita Ferrer. Ma'am, Melchorita Ferrer, dire sa may barangay Bike. Good afternoon lang. Kamusta lang dire, Ma'am? Kay Ruan Castillo de la Cruz. Yes, good afternoon lang sa imo. Martin Gonzalez. Dire sa may maaw, mayong hapon lang. Kay Mikila Flider. Armando Cabiles. Sir, thank you, Kid. Kay Diding Aluhamento, kay Gina. Also, Sir, January, pwedeng yes, in account name. January Aquarius. Kay Urbano Lazaro Policarpio Jr. Kay Edwin Pantaras. Edwin Pantaras. Maylene Galeno, kay Ire Cabanzagan, Inventor Talurong. So, tagin na sila. Tonsky Abaw, hi, good afternoon. Kay Marley Medicine Siles. Medin Celes, good afternoon. Kay Kim Rosalina, kay Roslyn Valdissimo. So, enough lang na anay, Thank you, Gid, sa inyo mga anak. Isa kadako nga pagpanghangkat sa kabuhi sang kada persona ang ipabilin ang iya panindugan sa kabuhi. Bangod sa mga pagtilaw, kabudlayan, kapigaduhon, kagkrisis. Madamo ang nagbuya sang ila panindugan sa kabuhi. Tama na! Parang awan niyo na! Apang ang DYEZ Aksyon Radio Bacolod sa sulod na sang 52 katuig padayon nga komitido sa panindugan nga mag-alagad. Aksyon Radio Bacolod 52 katuig na
nga mabinungahon sa pagtuman sang panindugan nga magtulong sang matuod nga serbisyo publiko, balita kag kalingawan sa radyo. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Sa aton mga tagpalamati, liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga Tuloy ang TikTok, yan ang gusto ninyo. Sa sulod sang 5 kadekada, humalin sa tuig nga naangkon sang pungsod ang hirwayan gikan sa kamot sa mga mapigos nga nasyon. Kita sa gihapon ang nagaugyon, kahapon subong kag sa palaabuton. Ang Aksyon Radio, so nati lain-lain ang alam mo. Samtang nagalain-lain ang manager sa Manila Broadcasting Company, may araman niya lain-lain sila nga nagangalan. May ngalangan nila. Basta ang naluyagan sa manager ya, ingalan niya na. Nag-una ini siya nakilala dito sa La Carlota. Pagkatapos, yung sa dito sa Bacolod, amo na nagtulukaw na ang nagkalain-lain ng mga manager, Boy Robles, si Connie po, naging manager, sila ni Hanggayo, si Johnny Bere, si JJ Campo, kag subong si Miss Nuna Di Maala Magbanwa. Ang sadto magamay nga community radio station ang ginpasira matapos nagpanindugan nga ipalapnag ang kamatuoran kag buligan nga mauntat ang pagpamigos sa katawhan. Ang DYEZ actually, Aksyon Radio, karon sa una nag-start din siya as a music station. No? This is the first music station to this ciudad sa Bacolod. No? When it was launched in 1969, it was a music station. Pero dito nakilala to damo din yung mga sikat na mag-DJ at that time. No? Sa 1986 or 87, ang Aksyon Radio, because of the entry sa mga FM stations, nag-amat-amat na nag-decide to transform itself into a news and public affairs station. No? That's why yung dinay na naman amat ang namisulod. Ako started as a news writer. So, dito na nag-start sa mga 86-87 ang news and public affairs sa Aksyon Radio Bacolod. No? Kag sa mag-fire pa to my part because the year nga nagsulod ko, nagkadamo din ko dito at that time. No, po ni Presidente Aquino upon assumption into office pagkatapos ng EDSA Revolution. So, nagkatapos dito. No? So, that's how Aksyon Radio started as a music station and later as a news and public affairs station. Sa sulod na sang 52 katuig, nagapabilin nga komitido ang Aksyon Radio Bacolod nga tumanon ang mga pasalig sa publiko nga maghatag sa mga balita nga may basihan, matuod nga impormasyon, komentaryo nga wala sang ginadampigan. Lapnagon nga serbisyo publiko kag batas nga talakayan sa kahanginan. Because as a reporter, it is always our commitment to be honest, especially sa paghatag sa impormasyon sa mga tao kay man kalabanan sa mga tao subong ang naga-rely gid or salin sa huna ang mga tao naga-rely gid sa impormasyon na ginahatag sa mga media people. So that is my commitment nga mangin tampad sa serbisyo. Ang balita nga mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod ang nagaagi sa maidid nga pag-usisa kag pagtipon sang impormasyon. Lamang masiguro nga ang mabaton nga impormasyon sa publiko ang matuod kag wala sang may ginapasino. Ginahimo sa Aksyon Radio ang pagbalita, gina-follow up, ginakadtuan personal para mahibaluan kung anano ang kaundan sang balita, kung matuod kag hindi nga balita. Dira mahibaluan sang amon nga mga tagpalamati ang factual kag may basihan nga balita para sa aton sini nga mga kaaksyon.
sa piyak sa amat-amat nga pag-init sang away sa politika. Eto po, tatandaan nyo, kasi itataga po natin ito sa bato. The last man standing is a woman. Padayon nga nagapanindugan ang Aksyon Radyo Bacolod nga pata sa pagdala sang balita. Ginhawat ang himo sa mga health protocols. You cannot treat Bacolod as an island. It is part of Negros Occidental. It is part of Negros Island and it's part of the Philippines. Ang problema kita. So let us avoid something like that again. Kinahanglan maapilar ko sa gihapon sa inyo sa pagsunod strictly sa aton mga health protocols. Masobra na 5 kadekada, wala na ikuan ang pangalan sang DYEZ. Aksyon Radyo Bacolod, kag padayon nga ginasaligan sang minilyon nga tagpalamati sa isla sang Negros. So ako as a member sa Action Radio family, that's been like principle ever since. No? Kaya kinanglan ang mga informasyon nga ato ginapagawa sa tao are credible and legitimate. No? Kaya muna ato main responsibility as a broadcaster. No? Kaya ang ato responsibility is to inform, to educate, and to entertain. Now, parang mahimo na ito rin we should be very credible and magpagawa lang sa mga legitimate na mga information. That is why ang Action Radio ever since nag-aaway kita sila tawag ng fake news lang because we want to give. Salamat gid Tita Wilma, ma-horoscope na kita. Pwede naman sa itong ni horoscope karon niya nga adlaw, Martes, Nobyembre 30, katapusan nga adlaw sa bulan sa Nobyembre, tuig 2021. Uy, naahoy neton ang mga Sagittarius. Ang mga Sagittarius amoy ni mga netaw Nobyembre 23, tuptub Disyembre 21. Abi mo ba Sagittarius, mabatyagan mo ang mahatag sa imo nga kaayuhan sang imo gintanom nga kaayuhan. Ginhimo mo nga kaayuhan sa imo isig ka pareho. Magabunga ina. Kag siguraduhon mo na lang gani, right heart ang mangibabaw sa mga imo man himuon pagid para nga maangkon mo gid. Maangkon mo gid ang imo iya goals sa kabuhi. Imo mga plano sa kabuhi nga matagaan ni nakatumanan. Basta in good faith, okay ginayan. Justice 47:39 kag 26, Sitin white is your lucky color. Dirasan dumanan gali kay Sir Rufino Gabino. Good afternoon. Salamat, dear. Capricorn, Disyembre 22, Tubtubinero, Justin 9. Ari Capricorn, kung anong mga bagay nga ara sa imo, amo na lang na. Makontento ka dira, taga-iina importansya. Kag abi mo makita mo ang imo integridad sa tagsa katrabaho nga imo himuon. Mga maswati mo naman ng mga numero 36, Justice 47, kag 23. Shocking pink is your lucky color. Mga Aquarius, yes, ang mga Aquarius, mga tao Enero 20 to Pebrero, Justice 8. Aquarius, ang inyo sa ni horoscope, kung pwede pa lang, himuon nyo yan. No? Piliun yung mga maayo nga mga tinaga. Kag hindi ka kamo magreklamo sa mga ginapaobra sa inyo. Amo basta nagapangamo, na basta may boss ka mo, na sunda lang inyo superior para wala gamo pa. Masuwati mo nga mga numero or ninyo nga mga numero 15, 42, 26, kag 38. Turmeric yellow is your lucky color. Yes, mga Pisces. Ang mga Pisces naman mo inig mga nataw ya Pebrero, Justin 9 to Marso 20. Kinahanglan Pisces, kung ano ang kamatuuran, amo ina ang imo ipahibalo sa ila. Kag, ano pagid? Ara ho, mangin honest ikaw sa imo kaugalingon, kag sa imo isig ka pareho. Himuon mo gidina. Kay nga suno sa imo horoscope, kabudlay ba lang nga nagapangabuhi ka sa kalibutan sang pagpakuno-kuno na kay nga ang gwa dera, ikaw mismo nagaintulin sang imo kaugalingon.
Be true. Show them your true colors. True color. Suwati mo nga mga numero 26, Justice Shate, 47 kag 26, Cherry Red is your lucky color. Ang mga Aries naman, mga Aries Marso 21, tub-tub Abril Justin 9. Ang imo choice, amo ina makapahalipay sa imo Aries. Pilian lang ang maayo, siguraduhon mo lang nga hindi ka makaperwisyo sa imisig ka pareho, da kay para nami lang ang kabuhi na bala. Bisan simple lang. Aries, 49, 23, 29, kay 15 mga maswerte. Mo or ninyo nga mga numero, beat purple is your lucky color. Mga Taurus, yes, ang mga Taurus naman, Abril 20, tub-tuba Mayo 20. Taurus, yeah, aring in your horoscope ay mahibaluan mo, no? Mahibaluan mo gid kung ano ang mangin resulta sa imo sinisitwasyon base sa imo desisyon nga ginhimo. Kung mangin maayo kag yes santo sa imo desisyon, mangin maayo ang imo kabuhi. Maswati mo naman ng mga numero Justice 36, 56 kag Justin 9. Forest green is your lucky color. Padayo naman si Tita Wilma. Ang Gemini. Sa mga Gemini, Mayo 21, Tubtubunyo 21. Abi mo Gemini, ma-experiensyahan mo karon nga adlaw or ninyo karon nga adlaw ang epekto ng pagpangharas na. Kag makamuklat man ikaw, kag kabay nga tuon ka man sa pagrespeto sa imo isig ka para sa mga mga Gemini no, sa mga Gemini bala nga hindi ka balo magrespeto sa ila isig ka para himuon ta na para respetuhon man kita. 15, 45, 22, kag 31 mga maswerte nga mga numero sa mga Gemini. Vanilla brown is your lucky color. Mga Cancer naman, mga Cancer, Hunyo 22, Tubtub Hulyo 22, Rana Rihida Trava. Ariyo, matuman ang imo plano nga recovery sa finansya sa kwarta, wala nga ba yung finances. Kaya nga, babayaran ka na sa mga nag-ululutang sa imo. Aba, good for you. Justice 47, 25 kag 10, mga masuwerte mo nga mga numero, sign blue is your lucky color. Yes, Leo. Ang mga Leo naman, Hulyo 23, Tubtub Agosto 22, responsibilidad at tubangon gid Leo. Kung public servant ikaw, pili ang husto kag maayo para sa publiko. Ay mo na yung horoscope ng kambal. Masuwante mo naman nga mga numero 26, Justice 7, 14 kag 49. Carrot orange is your lucky color. Yes, Virgo. Ang mga Virgo naman ito, Agosto 23, Tubtub Setyembre 23. Problema, marisolbar mo ina, Virgo. Kung pamatian mo ang isa ka-importanting advice sa iyo. Pride mo, abi, pahigad lang na anay. 53-36, Jesse 8 kag 26, mga maswati mga numero, Fuchsia pink is your lucky color. Yes, Libra. Ang mga Libre naman, Setyembre 24 to Oktobre 23. At tubangon mo karon nga lang, epekto sang ginhimo mga desisyon. Kag kung pwede pa lang, keep yourself busy sa mga taulubrahon dira sa inyo balay para magtawa yung utok mo kung makapanghimos ka. Bisan, kapoy-kapoy lang da, pero nami ba siya? 41-36, Justice 6, kag 29, mga masuwati, mga numero, Cherry Red is your lucky color. Yes, Scorpio, mga Scorpio naman. Oktobre 24, Tubtub Nobyembre 22. Aha. Ebidensya. Abi mo, ebidensya or makabig na to nga pamatuod, mangin pamatuod ang imo kabuhi. No? Mangin proof ang imo kabuhi sa kadaman. Tungod, dira maghalin ang pagbago, kag bangod man sina, maangkon mo man ang imo ginahandom, dayawon pa ikaw sa mga tao nga mabuhi. 33, 52, 27, 46, mga maswerte mo nga numero. Tangerine is your lucky color.
Nabatian nato na itong tag sa Zodiac Sign para man sa itong tag sa horoscope sa karon nga adlaw Martes, Nobyembre 30, 2021. Opdianay ninyo si Tita Wilma sa magkadali para sa itong pagpagamuyo sang Orasyo Imperata Baitok sa COVID-19. Orasyo Imperata batok sa COVID-19. O maluluyon kag mahinuklugon nga amay. Kami nagapalapit sa imo sa among kinahanglanon sa pagpangayo sang imo pagtabang batok sa COVID-19 virus nga nagtulag sa kadamuan kag nagutas sa mga kabuhi. Kami nagapangayo nga imo kami tamdon sing may paghigugma kag sa imo makaalayo nga kamot. Dulaas sa amon ang kahadlok sa masakit kag kamatayon. Ipanumbalik sa amon ang paglaom kag pabakura ang amon pagtuo. Kami nagapangamuyo nga imo tuytuyan ang mga tao nga gintugyanan sa paghimo sang bulong sang sining balatian agud matapna ang paglaton sini. Kami nagapasalamat sa natukiban nga bakuna nga nahimo paagi sa imo pagbulig. Bendisyone ang among mga pagpanikasog sa paggamit sini mga bakuna sa pagpauntad sang pandemya sa amon pungsod. Kami nagapangamuyo para sa amon mga utod nga nagaobra para sa ikaayong lawas. Kabay nga ila maalagaran ang mga masakiton sing may kasangkol kag kaluoy. Hatagi sila sa ikaayo sang ila panghuna-huna kag lawas. Kabakod sa ila panugyanon, pagdampig gikan sa masakit. Kami nagapangamuyo para sa mga nagamasakit. Kabay sila, mag-aayos sa gilayon. Amligi ang mga nagatatap sa ila. Hatagi sang kapahawayan nga dayon, ang mga nagtaliwan na. Hatagi kami sang grasya sa sining mga tion sang pagpanghangkat. Agod kami magpanikasog para sa kayuhan sang tanan, kag sa pagbulig sa mga nagakinahanglan. Kabay ang among pag-ulikid kag kaluoy sa isa kag isa, magbulig sa amon sa sinintion sang krisis, kag magdala sa amon sang pagpanibago kag pagpakasantos. Ginapangayo namon ini sa imo, paagi kay Hesukristo, imo anak, nga nagakabuhi kag nagahari sa paghiupod sang Espiritu Santo. Diyos sa tanan nga mga tuig sang mga katuigan. Amen. Sa imo panabang nagadangop kami o mahal nga iloy sang Diyos. Hindi pagtamaya ang amon pag-ampo sa amon mga kinahanglanon. Kundi ilikaw kami sa tanan nga mga katalagman. O mahimayaon kag bulahan nga birhen. Amen. O mahal nga birhen, ikaayos ang nagamasakit, igampo mo kami. San Jose, igampo mo kami. San Rafael Arcangel, igampo mo kami. San Roque, igampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, igampo mo kami. San Pedro Calungsod, igampo mo kami. San Sebastian, igampo mo kami. Ang itong 3 o'clock prayer. You died, Jesus, but the source of life flowed out for souls, and the ocean of mercy opened up for the whole world. O fountain of life, immeasurable divine mercy, cover the whole world and empty yourself out upon us. O blood and water, which flowed out from the heart of Jesus as a fountain of mercy for us, we trust in you. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Jesus, King of mercy, we trust in you.
salamat gid ba naka-online, no? Salamat gid Fernando Bongbong Narciso kag yes nang Jo. Mayong hapon salamat gid, na. Good afternoon lang dira sa imo. Kay Christine Tin Cebuco, mayong hapon Tito Wams, watching live from Villa Esperanza. Salamat gid. Kag kay Sir Ipe, kag kay Ma'am Jocelyn, nagmang kita dira mayong hapon, kag kay Romel, no? Salamat gid sa inyo. Tiyon na sa pagpaalam ni Tita Wilma sa This Is My Life sa karon niya nga hapon. Ang Bible verse of the day nga mabilin sa inyo from 2 Thessalonians chapter 3 verse 3. But the Lord is faithful, who shall establish you and keep you from evil. Salamat gid. Wow, kadasig sa aton mga inoras kag sa mga inadlaw. We only have 25 days till Christmas Day. Mga kaaksyon sa diin ka man sa Pinas, labuton ka. Sang amon balita kag serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita.